Sana naman kamayong adlaw sa tanan napisanan kita subong adlaw no nang limpyo kita kag didto nato natalupangdan nga pagtangla naton sa aton tanom nga rambutan kadamo na siya gali sa mga bunga kag ka mga pula na kag nagapinungpong lang sa babaw wala gid ako magdahom nga kadamo-damo na siya gali sang bunga no kag didto ko ginakita kag ginasum kong akon nga cellphone nakita ko nga kadamo-damo gid siya gali bunga na sa babaw kag ka ambi ko do mga bulak lang siya pag tangla ko mo siya nakita ko la mga rambutan ko manigali kadamo nagali isang iya mga bunga o do wala lang ko kay balo susugdan ta na ini nga aga ang aton nga pagluto naglakat naman kita sa merkado as a daily routine hindi mangin kompletong aton adlaw kung wala kita mino sa sini nga adlaw kag kung ano nga mga lulutuon naman naton ang aton madumduman sa merkado samtang nagapamili kita na pinsaran ko naman nga magluto ako sang chapsoy kay siling ko do medyo na aga pa medyo tugnaw so kinanglan naman naton magpasabaw may ara kita nga carrots, sayuti, bagyo beans, repolyo nga kinanglano naton karon sa aton chapsoy syempre hindi gid na madula ang mantika, ahos, bombay para sa aton nga panggisa kag ang aton nga ginabutang nga subak amo ang chorizo didto man kita gyapon nagabakal sa aton suki nga chorizo kay kanamit na da sa ila chorizo sa itsura pa lang sang aton nga chorizo makambal gid kita nga preska gid ini kaayo kag kananam na kanamit pa kapula-pula kag kananam gahatag ini sang manamit nga sabor sa aton nga sabaw maski wala na kita subak nga manok or baboy okay na ni siya aton so umpisa na kita sa aton nga pagluto ginpainit naton ang aton kalaha unahon anay naton luto ang aton nga chorizo prituhon naton siya. Ginkuha ta ng aton nga chorizo nga ginprito sa aton nga kalaha kay okay na ni siya kag ibutang naton sa aton nga suludlan ibutang ta naman ni siya karon kun tapos na gisa kag may mga sabaw ng aton nga mga utanon kag kinanglan ni siya naton ilunod karon here we go maggisa naman kita sang aton nga ahos kag ang isulod naton ang aton nga bombay samtang nga nagalugay-lugay kita diri sang aton nga ginaobra no pa shout out gali sa aton nga tanan nga mga followers kag naga-watch gid sa aton nga mga videos naga-likes kag kabay pa may mga sharers na kita sa aton nga mga followers kag thank you so much sa inyo nga paglantaw sa akon nga mga video kabay pa i-try nyo man ni pagluto sa inyo nga balay kag ari na ang aton nga paggisa no nakita na naton nga nagabukal-bukal gid ang aton nga mantika nga nagisa na naton ang aton nga ahos kag ang aton nga bombay gilunod na ng aton mga panakot ang aton nga carrots ang aton nga unahon kag isunod na naman ni naton karon ang aton nga ikaduwa nga utan nga inugbutang kag ginalugay-lugay lamang naton para magisa ini siya sa aton nga ahos kag bombay kag ang aton nga mga ricados nakakompleto naman nakabutang na sa aton nga pinggan kag naugasan naman ni naton initanan kag ginsunod naman naton butang ang aton nga sayuti ang sayuti aton ni siya ginpanggulot-gulot hindi gid siya medyo gagmay insaktuhan lamang nga para pag-usang naton karon hindi siya dako kaayo kag kadamol para madali naton nga matulon bansay na kita maglugay-lugay no gamit ang aton nga luwag kag sanay na kita sa aton nga paggisa ang aton nga presensya kag willingness sa aton ginaobra ang resulta sang aton nga pagluto manamit man ini ipanglunod na ning aton nga mga utanon ginbutang naton ang aton nga bagyo beans para madala man ini sa aton nga pag-isa kay ara na ang aton nga carrots ang aton nga sayuti kag ang bagyo beans naton kompleto na so may isa pagali ang aton nga repolyo kinanglan na karon naton isunod sa paggisa kay hindi ko na namian nga magluto sang aton nga chapsoy nga i-half cook ta lang so kinanglan depende man na sa inyo kung ano inyo like sa inyo pagluto kung gusto nyo half cook or lutoon gid siya todo ako ginaluto gid ina nakon kay asta sa gabi ginasud-an na namon so
So ari na ang aton nga ginggisa no, kag kinahanglan ni naton nga lutuon gid maayo, kag aton ni siya karon pabukalot. Cooking is our passion ano. Sang una hindi gid ako mahilig magluto, natamaran gid ako magluto no, kay hindi ako kabalo. So sang nagkapamilya nagin studyohan naton, kag gitun-an naton nga makahibalo kita luto, kay hindi man mintras adlaw-adlaw magbakal kita luto nga sudan sa sagwa. So kinanglan kita nga ara sa sulod balay kabalo gid kita tanan sang aton nga buluhaton, kag hilimuon sa aton nga para sa aton nga pamilya, nga hindi nga kada adlaw magbakal lamang kita sa merkado or sa sagwa nga luto na siya. So kinanglan kita kay balugi kita magluto sa mga sari-sari nga mga mino nga kita gid mismo ang nagahimo sina. So ginbutangan na naton ini tubig, kag naging pabukala na ini naton sa aton nga kalayo. Budburan ta sang aton nga patis, jutay lamang aton ginabutang nga patis para hindi ini siya magparat, kag butangan naman naton sang aton nga nor, kag pwede man butangan naton sa aton likes nga isisoning naton. Butangan ni siya naton sang jutay lang nga asin, pabukalon lamang ini naton sa aton nga kalaha nga ginbutang. Need ni siya naton takluban or pwede man hindi mo siya takluban, depende lamang ina sa imo, kay ang aton nga mga utanon maluto gina siya maski ano pada nga kuan ba sa may kalayo. Lunod ta naman amat-amat ang aton nga repolyo sa aton nga kalaha, kay nagabukal-bukal na siya. So ang aton na dagi pambutang no, aton lang lamang na siya hinay-hinayon nga paglugay nga mabutang siya sa dalom para hindi magtinumpok. Ang aton nga isabaw no, hindi gid siya tama gid damo, kay basi bala pag ano bukal-bukal niya sina mag-alalawa sa aton nga kalaha, mapatay ang aton nga kalayo sa dalom. So kinahanglan intsaktuhan lamang siya or hindi gid siya jutay. Ang iban sa chapsoy gabutang man cornstarch, pero kinahanglan kung magbutang kita sang aton nga cornstarch hindi gid tama gid siya kadamo, kay nga kay kun maglapuyot na siya kaayo kalaway man kay nagmala na siya. So kinahanglan naka measure gina siya nga hindi gid siya damo gid kaayo. Pwede man duwa ka kutsara aton itunawon sa aton nga tubig, kag amo na siya ibutang sa aton nga chapsoy nga medyo may lapot-lapot lang siya gamay. Pero depende sa inyo or sabaw lamang ang inyo nga kinanglanon or need or gusto sa inyo nga chapsoy, depende na sa inyo. Namit pag ini siya kung may pasayan kita or may quail eggs, pwede man butangan naton kamais ang aton nga chapsoy. Mabubod naman kita sang aton nga black pepper no, hindi gid siya tama gid kadamo, intsaktuhan lang ang aton nga ibutang nga aton nga paper. Kag ari na siya no, ang aton nga gipambutang tanan nga mga ingredients. Pabukalon gid naton ang aton nga sabaw, ipagtusok naton sang aton nga tinidor ang aton mga utan medyo humok na okay na ina siya dayon, kag pabukalon lamang naton tudo gid ang aton nga ginuluto. So ari na siya gitilawan na naton, kag okay na ang sabor, kag satisfied na ni ang aton nga taste bud. So aton na ni gipangwatanan ang aton nga ginluto nga chapsoy sa aton nga kalaha, gibutang naton sa aton nga suludlan, kag ubuson lamang naton ini tanan halin sa kalaha, kag ibutang naton sa aton nga dalom nga bowl. Kinahanglan ang aton suludlan hindi na naton pagtakluban samtang init pa siyang aton nga ginluto, kay base kag bantaon man naton nga aton nga suludlan hindi magalalawas ang aton nga sabaw, kag magkaladto sa aton nga lamisa, kay gasululubra sa aton nga suludlan. So kinanglan naman naton magtig-ang no, kay para namit ni siya karon nga ang aton ipares ang aton nga chapsoy sa aton nga mainit-init nga kanon. So ang aton nga tinigang no, lapit na lang maluto, kag hulato na lamang naton ini nga maluto, kag mag-start na kita sa pagkaon, kay luto naman ang aton nga sudan nga chapsoy nga mainit-init na ni siya, kag bag-o lang ni naton kuha sa aton nga kalaha. Kag kung matakatapos na kita kuha, takluban naton. Thank you for watching and bye-bye.